Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 4 na bulan sang Mayo, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw? Ari na. May pila ka mga reklamo, pila ka mga papati-bati, ang pila ka mga mamalida. Dumdum ka mo? Daw may ara parsyal nga pagbukas sang pugo. Ano ini siya? Amo ini ang Philippine Amusement and Gaming Corporation nga amo ang hatag sang pahanugot kon ang isa kapanahuran mag-aabre. Pero legal ini siya kay dako ang inabulig kag buwis nga ginhatag sa gobyerno. Ang pag-abre sang Philippine Offshore Gaming Operation. Ang mga operators ini nagpangabay sa gobyerno kung mahimo bisan parsya lang makabukas sila. Ang mga empleyado sini of course hindi man 100%. Posible pipila lang ka mga empleyado ang makapadulong sa among panahuran. Ang ila question lang sang pila naton ka mga kauturan ka pila ka sektor nga buksan ining panahuran ngani sa tion sining karon pitipit nga kaimtangan. Sa akong pananawan, isa lang ang rason sini, ginakulang na budget ang gobyerno. Bangod sang pila ka mga bulig diri, bulig dito, special amelioration program, purpose kag iban pa. Pagkaon nga idulong sa aton mga kauturan, labi na gid ining nawad-an trabaho nga kinahanglan sa guron temporaryo sa gobyerno. Wala na kita kuhaan pundo. So kung mag-operar ining pugo nga ni, dako kayo nga buwis ang ginakaltas sang gobyerno. Kag ginasigahom naton nga pagkatapos, mapanilagan nga pagbukas sang pugo, ang masunod nga mabukas ni ang casino. Ang masunod nga bukas ni ang small town lottery kag iban pagid nga pwede makaltasan buwis dako sang gobyerno. Wala na kita mahimo. Purdoy na ang pungsod Pilipinas. Ang tanan nga pundo ginakagod na lang realignment sa tanan nga budget. Isa na lang ang ginalantaw naton nga makatabon sining kakulangan kung magpadayon pa ang COVID-19. Ibaligya ang mga propiedad nga wala man mapuslan sa gobyerno. Ini mga golf courses kani kag iban pati ang naghampang dira mga general malang kag iban nga kwartahan. Kung ibaligya mo na bilyones ang balor siya mga 150,000 ka hektarya ina nga asset sa gobyerno nga hindi man mapuslan. Ibaligya kag ihatag naton sa aton mga kauturan nga nawad-an trabaho kag nagakinanglan papagkaon bangod sining wala ginapaabot na pag-atake sang kagaw. Amo ni sang kaaway naton nga di makita nga porting halit ya sa bilog nga kalibutan. So isa sa nakita naton bisan pa nga ang naga-operar sini mga Chinese tigiban akigid nya ba buksan ginilang pugo kay iya sang China. Amo na ning paglipot sa China sa aton sa West Philippine Sea daw abrihan pa ginpasulabi gid kay bangod ang
operar mga Chinese sa pugo niya ti daw paborito gid sang gobyerno ang pugo nga abrilan pero ngakon hindi amo ina nakita ko. Ang nakita ko isa ini sang solusyon sa gobyerno para makaangkon income para makapian-pian sa pinakadako nga gasto karon sa gobyerno sa pagsagod sa pila naton ka mga kauturan nga ginigo sa COVID-19. Ang punto lang nga ang pugo ang abrihan. Nga ang hindi naton pag-usaron ang pila naton ka wala pulos nga mga asset nga wala mamapuslan hasta subong daw wala man ginagamit ektarya por ektarya nga duta nga ibaligya naton para makasagang sa kakulangon sang budget naton para sining pag-atake sang COVID-19. Hindi lang panahor. Himuon tang mga medyos posible sang asset naton nga wala pulos ibaligya ta. Kay kadamo sang reklamo ho, kadamo sang komentaryo kag aligasyon nya nga apugo gid bangod ang naga-operar Chinese. Amo inaya ang pila karon ka mga gina-question sang aton mga mamalida. Sigurado ako questionon ini sang pila ka mga mamalida nubo man kag mataas nga panalgan nga pugo gid ang abrihan kag hindi makakita sa lain nga pundo nga mahimo gamiton sang gobyerno. Ba daw hindi isla komporme kung Chinese ang naga-operar. Base kon pagi sa pugo, makabulig man dako sa aton pumuloy. Man dako kayong income sa gobyerno da. Kung abrihan mo lang ang pugo, abrihan nyo lang kasino, ipa-operan nyo na lang ang small town lottery para nga ang tanan abyerto na para mas dako pagid ang income sa gobyerno. Galami nga naman subungo ang mga empleyado sa kasino, ang iban nga mga koridor sa small town lottery, puti naman kalimutaw nila kay wala man income. Abrihin nyo na lang para mas dako pagid ang income nga makuha sa gobyerno. Pero temporaryo lang. Pagbalik sa normal, depende na ina sa gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon,
man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan ano nga kalintangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38 na. Di ara na, nagdangat na. Kay Communication Secretary Martin Andanar ang pila ka mga reklamo. Pero naga-apila man siya sa media. Kadumdum kamo sang World Press Freedom naton. Ya, importante giman ang papel sa media para nga i-update ang publiko sa COVID-19 kag hindi magpatigayon sang piki nga balita. Ginapasalamatan man nato na si Andanar sa pag-acknowledge sang papel sang media. Pero diri ako, hindi ba lang reklamo sa aton lokal, di ko di kadamo. May mga reklamo di nga mga barangay kapitan, ginauna yang paryentiya, ginauna yang kaalyado ya. May mga reklamo diri nga ang iban 6,000 ang dapat ihatag, ibang gatupa tag 5,000 lang, 4,000 kung ano yang ideya sa mga barangay, official barangay kapitan. Ini nga mga reklamo nagdangat na sa DILG. Diha makali kadamo sa mga reklamo ginpadala to. Linibo ka reklamo ang ginpadala dito sa opisina sang DILG. Amo ini mga isyo bala nga may ginauna ang paryente, ginauna ang sasulod sang puluyan, ang iban ginaislan ang apelyido pero matuod ti malapit nga himata sang kapitan. Amo na bala nga mga reklamo. Ang malain pa kay may ara pa ya reklamo nga nagdangat sa DILG nga may ara pa balayran kuno mga processing fee bayaran mo 2,000. May ara reklamo nga 6,000, 4,000 ang ihatag. May hawid nga 2,000. Daw hindi maintindihan nga mga reklamo. Pero ini, pipila lang ka mga reklamo. Sa minilyon nga nakabaton sang ining social amelioration program, di ang nagdangat dito, sobra lang siguro 2,000, 3,000 o pila lang ang nagdangat sa opisina sang DILG. Ang silingon tinipik lang ini nga reklamo pero dapat tagaan igtalupangod kay hindi maayo ini nga pagbinatasan. Ang mga minilyon niya nakabaton gusto may pilagid ka mga salawayon, may pilagid ka mga bintahuso nga mga barangay officials. Hindi na yan malipod ka, nagakatabo gidi na. Kag ang pamulitika ara gidi na. Kay unang mga aliado, plus huding-huding, plus hutik-hutik, ang politika ya adlaw-adlaw nga tanan, may politika kita. Ang tanan ta nga pagpangabuhi may politika, pero hindi taman pagpatamaan, kasi ning panahon sa pagbiduligay, kag dapat magtupa kay Juan de la Cruz, matupa kumplito kay Juan de la Cruz, hindi ko pag-ibanan, kag ihatag kay Pedro to, nga wala sa listahan. Tiyan mo ini, ang nagakatabo. Ang masunod sini nga pamangkot naton pagkatapos nga may reklamo nga nagdangat sa talatapan sang DILG, may mga ngalan ang mga barangay officials, barangay kapitan, ano ang masunod gatikang sang DILG, ano nga penalidad ang ipapanaog sang DILG sining pila ka mga bintahuso naton nga mga opisyal sa barangay. Hindi man tanan, pipila lang ini sila. Pero kung pasugtan tayo kag hindi pagtagaan sang penalidad, maana din sila, niya ti ulaman na. Nagligad to, karimedyo makudako, ti naglipas malang, pagkatapos ng COVID-19, nadula malang ang isyo, ti paanaron ta, ining aton mga opisyal, sa hindi amo nga pagbinatasan. Nga bisan, ibulig na gidlang, bangod sining COVID-19, iganitan pa.
may ara giman no nga perti gumanit no. Bintahuso abilan di balaan. Di karon ang question naton sa DILG ano ang himoon sining pila ka mga bintahuso nga mga barangay officials. Kinahanglan ini may penalidad. Agod madudla. Mas maayo pagid kung kumpirmado ini sila nga among nagahimo sang kalabalamahan, dapat ini sila kakason sa serbisyo. Dapat hindi na sila pagbadugayon. Kay kung padugayon mo ini kag ibaliwala kag pasensyaon, amo man na mahimo buwas damlag. Hindi lang amo ini kadako nga kantidad ang mahimo laganitan. Kay kung amo ining ilabatasan, posibilidad ang budget sa barangay base kon ginabulsa man sa giban. Hindi man tanan. Jutay ini sila. Apang delikado base kon maana din sila kag sige kuot sa kaban sa gobyerno. Nagdigagani wala pang COVID-19, may mga reklamo na sa mga barangay kapitan. Ang budget sa barangay, ginabulsa nila. Ang budget sa pila ka mga ginaswelduhan sa barangay, mga barangay tanod kag iban, wala gakadto sa mga barangay tanod kag iban pa, nga opisyal sa barangay, gakadto sa bulsa sa barangay kapitan. Sana siling ko na, hindi tanan. Jutay man ini sila. Pero, hindi dapat nga turirahon. Dapat disiplinahon. Kagang manamit nga disiplina, kakason sa serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalinta.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Ako konforme ako sini sang ginaprobahan nga resolusyon kag ordinansa sang syudad sa Bacolod nga ginduso ni Councilor Cindy Ruas. Isa ini ka maayo nga ordinansa sa syudad sa Bacolod. Ano ini nga ordinansa? Ang inaduso ni Councilor Cindy Ruas nga dapat respetuhon ang mga frontliner. Ako 100% upod ako dire. Nga aman. May mga report nagligad to nga bisan ang pila naton ka mga worker sa ospital, nurses, doktor, kag iban nga mga health worker, kung mabatian lang nga may masulod nga pasyente da, nga natapikan sang coronavirus, daw hindi na among pagtulok sang pila naton ka mga kauturan. May mga report gani nga mga ping-iban daw hindi pa pagtagaan, magsulod sa mga kaladaan daw hindi pa pagserbihan, magsakay sa di pasayro ko sa lakyan, daw hindi pa pagpasakyon, sobra bala. Daw na sobrahan nga, wala sila kabalaslan nga ini mga frontliner naton, amo ining gatubang sa delikado, ginataya ang kabuhi. Amo lang ini silang nagatubang sa may mga balatian nga coronavirus. Ti daw hindi naman amo ang ginahimo sang pila naton ka mga kauturan. Ti ako upod ako dire. Manami ini nga ordinansa nga ipatuman sa siyudad sa Bacolod. Ti siling ni Councilor Cindy Ruas, dapat nga wala diskriminasyon ang mga frontliner. Nablang sa establishmento ito kung magkaon ka daw, hindi kaya pagpakanon, daw hindi ka pag-serbisyuhan, kay bangod nagkatrabaho ka. Sa diin may sulod nga mga biktima sang COVID-19, daw hindi amobla. Ti siling ni Cindy Ruas, konsyal sa Bacolod, dapat papanaugan penalidad. Hindi man dakogid, 5,000 nga penalidad, pero ang delikado dire, nga mabilanggo kabla, nga hindi magsobra anom kabulan, pero suhon kang ni 2 kadlaw klain, ni pang ni maglabot anom kabulan, timayo man. Kag ang manami sini, kay ang lakip sang pasakaan sang penalidad, ang mga employer man eh. Hindi lang mga tag-iya sang mga establishmento komersyal, manager, kag iban pa. Nga daw, ato ba lang daw makalalaton niya balatyan, daw nalatnan ka na ya kay da kagatrabaho sa ospital, nga may gin-report nga may biktima sang COVID-19. Manami ini siya. Kay gusto na mag-serbi eleksyon, paandam sa tanan, nalikawan ang pag-discriminate sa mga frontliner. Dapat ini sila pasalamatan, dapat ini sila tagaan medalya gani. Mga baganihan sa sining sitwasyon subong sang pungsod Pilipinas. Ngara kita sa dalom sang COVID-19. Dapat naton ini sila pasalamatan. Mapate ka mo kag sendi kung magsigi abin eh. Wala man nato ginapangamuyo. Magsubra isa ka tuig gani. Wala sa mabili nga doktor, nurses, ka mga health worker. Magkalaot nila papas. Di hamak na nagkalamatay nga mga doktor, nurses, ka mga health worker. Bangod sa pag-atipan sang aton mga pasyente nga natapikan sa COVID-19. Wala ka mo kay sindi sina. Amo nang ginakakulbaan gani. Sang aton sini departamento sang ikayong lawas kay kung maglawig siya,
Kabay pa nga hindi lang, sobra isa ka tuig, niya daw wala mabili ni. Nga mga doktor, kag nurses, kag mga health worker. Tituod na. Amak mo sa 5 ka mga nagkalamatay, isa ka health worker, arada. Di ko magsigi-sige ni. Nga taya nila kabuhi. Pagkatapos, ang aton tratar sila, do di pamayo. Amo na nga 100% upod ako sini. Sa ordinansa nga ginaduso ni Councilor Cindy Rojas. Dapat na, subong na. Dapat nga pasalamatan kag indi naton pagkangilaran ang aton mga frontliner. Kay kung wala ini sila, sino da karon ang mabulong? Sino matubang da? Kamo? Mga nurses naton ka mga doktor, ka mga health worker, ang nagataya sila kabuhi. Tiyan mo ila nga, dapat naton sila pasalamatan kag hindi pagpakalainon. Ti daw maayo ini. Daw matahom ini ang ordinansa nga ginaprobahan sang sanggunian paglunsod. Amo ini mga ordinansa gid nga dapat naton ipatuman sang istrikto. Para nga makabatyag mabla mga frontliner nga ang ila ginahimo kayuhan para sa tanan. Bisan nga ang kabuhi na delikado kaila obligasyon ginatuman nila. Amo na siling ko, dapat magtukas kita sa aton kalo, dapat naton pasalamatan ini sila ang mga bag-o nga baganihan, ang aton mga frontliner. Mabuhay kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Baka karami patandugon sa isyo blas mga estrada ni. Pinandakop sila pangatag bulig. Ako niya kung ako lang pamangkuton. Ti dani gin kwan lang gin nagaalang instruction no nga ti physical distancing mo na bla. Pero kung dakpon mo mga nagatag bulig ano niya man. Dapat nga di pasalamatan mo na eh. Nga naghatag bulig mga individual iban nga mga personal naton nga mga kauturan nga may kulukwarta nga naghatag bulig. Ti dapat kung may mga kakulangan yutay tagaan lang instruction nga implementar lang ang distancing kag iban pa. Pero kung dakpon mo ya kag daw pasakaan pa kaso nga panagtag bulig daw di amo. Dapat nga ni pasalamatan eh. May mga diferensya oo. Wala makalisensya wala ano pero ang tinutuyo ay amayo nga naghatag bulig. Ti daw para sa ako niya, daw hindi ko kumpurmi. May mga kabubuton pa iba nga magatag personal nga bulig. Kung may mga diferensya dyuta, patawag lang kag tagaan instruction, hindi kidakpon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58 na. Standby na
sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo